uswag scholars nga may Latin honor nakabaton sang pagkilala kag cash incentive gikan kay Mayor Jerry Treñas. Kag presentasyon sang athletes kag coaches ginhiwat. Kag lokal nga panguluhan magapatawag sang konsultasyon para sa disenyo sang PPP project sa Iloilo Terminal Market kag Iloilo Central Market. Nakabaton sang pagkilala kag cash incentive gikan sa lokal nga panguluhan ang 35 nga uswag scholars batch 2021-2022 sa ginhiwat nga flag raising ceremony. Ginkalipay man ini ni Mayor Jerry Treñas bangod na graduar nga may Latin honor ang mga scholar. Kun madumduman, tuig 2010 ang ginlunsar ang uswag scholarship program sa pagpanguna ni Mayor Treñas. Ang iningay inisyatibo sang alkalde ang may tinutuyo nga makabulig sa mga pigado kag kwalipikado nga estudyante sang syudad. Nangindako gid ini nga bulig para sa mga kabataan, ilabi pa subo nga pandemya kag padayon nga nagataas ang mga balaklon. Ang uswag scholarship program ang kabahin sang Wheels on the Go roadmap sa idalom sang edukasyon, isa sa mga prioridad ni Mayor Jerry Treñas. Padayon man nga bukas sa pagbulig ang syudad sa mga kwalipikado nga aplikante sini nga programa. Sa karon, madamo na nga graduates ang nangin madinalag-on sa ilatag sa kapropesyon bangod sa bulig sang Iloilo City Government. Ilabi na ni Mayor Jerry Treñas pinaagi sa uswag scholarship. Sa pihak nga bahin, napuno sa mga Ilonggo athletes ang Iloilo City Hall ground sa ginpatigayon nga presentation of athletes and coaches sang Iloilo City Sports Development Division sa ginhiwat nga flag raising subong nga aga. Isa man sa mga ginasuportahan ni Mayor Jerry Treñas amo ang Iloilo City Sports Academy, isa sa mga programa sang syudad nga nagahatag sang libre nga training sa nagkalain-laing nga patag sang sports para sa mga kabataang Ilonggo. Ginkilala sang Iloilo City Government, ilabi na ni Mayor Jerry Treñas ang paghimakas kag training sang tagsa ka athlete kag coaches nga kabahin sang Iloilo City Sports Academy. Sa karon, masobra na 1,000 ang athletes sang Iloilo City Sports Academy kag padayon ini nga nagadugang bangod sa interes sa mga Ilonggo sa patag sang sports. Dako man ang bulig sa mga coach sa academy bangod sa pagpaninguha nga mahanas ang mga players kag mapasanyog ang ila kaalam sa sports nga ila napilian. Mas madamo man nga oportunidad ang mangin bukas para sa mga kabataan nga kabahin sang Iloilo City Sports Academy. Pila sa ila ang mayara sang tanyag sa nagkalain-lain nga buluthuan sa Manila. Not only do sports provide experience to our children, but also with sports, we have open opportunities for our athletes to be drafted by universities situated in National Capital Region. Our volleyball athletes by Coach Jiggy are sent to different schools in Manila. Some of these schools are Colegio de San Juan de Latran and FEU. Our players, Lara May Silva, Karen Suplico, Trisha Diquilla, Eliza Alimen, and others will be playing in famous leagues like NCAA and UAAP. Ang mga kadalagan sang athlete ang resulta sang bulig sang tagsa ka coaches, dedikasyon sa mga estudyante, kag sinsiro nga suporta sang Iloilo City Government, ilabi na ni Mayor Jerry Treñas. Sa mga kabataan nga upod sa aton nga Sports Academy, mayong agagid sa inyo tanan. Upod sa aton mga konsehales, kag upod sa kay Rodiver, pasiguruhon ta ini ang inyong Sports Academy nga pa sadyahon ta pagid kada tuig para nga madamo sa aton kabataan matrain sa sports. Nalipay gid ako nga makitaan kamo tanan subong nga aga nga kasadya gid sa inyo o galing may obraman kami. Tani, maunop danay lang kita di kag magsinadya. Kita tanan, malipay gid kay ang aton syudad layo na labutan. Upod sa inyo tanan, sa aton nga mga empleyado, department heads, kabataan, kag mga uswag scholars, dalon tapagid ang aton syudad sa masunod nga level.
Sa karon, ang Iloilo City Sports Academy, kaupod ang Iloilo City Government ang padayon sa pagsuporta sa mga kabataan sa ila training. Kag padayon man sa pagbuligay, agud mapasanyog pa ang sports sa syudad sang Iloilo. Isa sa mga importante nga ginatutukan nga programa sa syudad sang Iloilo amo ang PPP project sa Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market. Kun madumduman, ginpatigayon sang Agosto 2 ang formal nga pag-award sang lease of agreement sa SM Prime Holdings Incorporated. Sa karon, nakumpirma na sang konseho ang lease of agreement sang proyekto kag gina-finalize ang disenyo sa pag-construct sang 3 billion redevelopment sang duwa ka merkado. Padayon ang konsultasyon sa mga market vendors para sa nagahilapit nga construction kag suportado man sang kadamaan ilabi na sa mga manugbaligya ang pag-rehabilitate sang mga merkado. Suno kay Mayor Jerry Treñas, nagakonsulta naman sa karon ng SM Prime Holdings Incorporated sa ila engineers kag architects para sa nagakaangay nga disenyo sang duwa ka merkado. Na-confirm na ang lease agreement sa City Council. Ang next step, i-finalize na ang design ng SM Prime. And as I have said, we will continue to consult the vendors kung ano ang ilang mga concerns kag ang issues nila. And even in the consideration of the design, we will talk to them parang masiguro nga waay sang objections saling sa aton nga mga vendors. After the design, we will have to agree kung diin ang ilang temporary nga lugar para sa ilang mga stalls. Dugang pa sang alkalde, madamo nga pagbag-o kag improvement ang pagalauman sang pumuluyo bangod sa kagamitan nga igabutang sa Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market. Ang aton gani nga computation sa lease para sa duha ka markets is only pila to 900 plus million, no? Pero they are ready to spend up to 3 billion kay butangan nila water treatment plant, butangan nila water system, kayo nila drainage, may mga CCTV kita, may nami kitang mga CR. Liwat man nga ginpasigurado ni Mayor Treñas nga wala sang may ma-displace nga vendors kag makabalik ang tanan sa ila pwesto. And ang stalls, ang aton nga ginaliwat-liwat gid, ang tanan makabalik. Waay man sang rason nga hindi magbalik ang mga vendors naton. Madamo pa nga programa ang pagalauman sang pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Ang ini nga mga programa ang tikang sang Iloilo City Government sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas nga mapauswag ang syudad sang Iloilo kag ang mga Ilonggo. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.